Nakabalik na si President Ferdinand Marcos Jr. diri sa Pilipinas kaina sang kaagahon. Ini matapos nga nagtambong ini sa 47th Association of Southeast Asian Nations Summit sa Kuala Lumpur sa Malaysia. Sa arrival statement sang presidente, ginsiling sining ang ASEAN Summit isa ka oportunidad para sa 11 ka member states kag sa ilang mga partner nga madiskusyunan ang importante nga mga isyu sa tunga sa mga pagpanghangkat nga ginaatubang sang rehiyon. Lakip sa nadiskusyunan, suno kay Marcos, amo ang West Philippine Sea. Pahayag sini magapabili ng Pilipinas nga mabakod kag kalmado sa pagdepensa sa soberanya kag kinamatarong kag jurisdiksyon sang Pilipinas sa among teritoryo. Initanan suno sa iya, nagasanto sa kun ano ang nakabutang sa international law. Gindugang sini nga magapadayon man ang Pilipinas sa pagpabakod pa sa partnership sini sa mga pungsod nga kaangay man sa Pilipinas nga nagahatag sang balor sa kalinong kag pag-umuad sang ekonomiya. We discussed significant international issues, that emerging challenges that not only impact our peoples and our nation, but also the entire region, especially the West Philippine Sea. I reaffirm that the Philippines will continue to remain firm, calm, and resolute in defending our sovereignty, our sovereign rights, and jurisdiction in the West Philippine Sea, in accordance with, of course, international law. We will continue to strengthen our partnerships with all countries who share our values and our commitment to peace, to stability, and to economic progress. Ang kamay sang arrival statement ni President Ferdinand Marcos Jr.